Henry Espulgar. Vulgar? Sige. Sol Lama Barnatsa. Sorry ka ba, Khaled? Yes, Wow. booster day namon subong. Let's get vaccinated para safe kita tanan. Yes, tama. Ambal ni Sol Lama Barnatsa. Sa pamilya yata sa barangay Handumanan, ginatamyaw naton din ang pamilya ni Sol Lama Barnatsa. Si Ma'am Vanessa Mayo is also with us. Kag si Rochelle Evangelista. Nagapamatigin. Salamat. Si Kwan... Ano naman action boy guwapa? Eden sexy din man. Akong guwapa, ikaw sexy. Ano man? Hindi wala yun siya may describe sa imo. Good morning, action boy lang yun. Tapos, Ah. gwapa, Eden, sexy. Ay, imo tanan. Akong tanan. Imo tanan. Ako na nanay tanan. Basta isunod nga comment, imo naman tanan. Okay lang, okay lang. Sabi ko, anay, ang ako niya, good morning, action boy, Guwapa. guwapa. Tapos, Eden, Eden, sexy. sexy. Amo na, hindi gali. Hindi, ako tanan ipatong aning ng pangalan ko. Rochelle, anong gusto mo? Anong, ano tada? Katol-tol ka ni siya? Ha? Katol-tol ka ni sa mga iyang baligyan? Wala. Ay, sos. Si Ito- Doren, kabila na magpromisa, na makanto, ay giganto. Abi, Doren, mag-day off ka kanto eh. Kagawad, sa boso, kagkay kagawad. Paano kagawad doon? Noel, ibuon, si Maninoy mo. Oh, Maninoy! Nawal Libon, good morning. Kagkay man niya, Soon konmoso. ko, Mike, Libon. Standby na sa mga balita lokal. Sa detalye na sa ato nagapaguna nga balita lokal, nabalaka naman si Governor Bong Lacson nga hindi malambot sa Negros Occidental ang bago nga vaccination target kontra COVID-19 karon nga bulan sa Pebrero. Inangin pahayag sa gobernador matapos may baluan ng pasaka sa gobyerno nasyonal ang vaccination target sa 80% halin sa 70% nga population. Sunod kay Lacson, ginilisan man sa Department of Health ang tinaga nga herd immunity sa population protection. Sa naligid nga tuig pahayag sa gobernador nga nagapati siya nga malambot sang probinsya ang 70% herd immunity kontra COVID-19 antes matapos ang bulan sang Pebrero paagi sa pagbakuna sa 1,825,370 ka mga negranse. Kapin 4,000. Kapin 4,000 naman ka mga negrense ang target nga mabakunahan sang gobyerno probensyal sa ikatatlo nga National Vaccination Day umpisa subong adlaw Pebrero 10. Sunog kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II magapadala sang vaccination team sa Provincial Health Office sa syudad sang Bago kag Kabadkalan sa diin 2,000 ka mga vaccinees ang target nga mabakunahan. Dugang pa ni Diaz may timan nga ipadala sa Banwas ang Kawayan kadungan sa pagbisita ni Governor Bong Lacson agud pamunuan ang pagpanagtag sa ayuda sa mga biktima sang Bagyo Odetta. May 3,979 ka mga benepisyaryo hatagan sang bulig kagatuha sini ang target nga mabakunahan kontra COVID-19. Makabaton man sang tag 2 ka kilo nga bugas ang magpapakuna kontra COVID-19 sa syudad sa Bago, Kabangkalan kag Banwas sang Kawayan karon nga adlaw kadungan sa ikatatlo nga National Vaccination Days. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ining inisyatibo ang inmando ni Governor Bong Lacson bilang pagkilala sa kooperasyon sa publiko sa vaccination program sa probinsya. Ginpili sa probinsya ang Bago kag Kabangkalan nga patigayunan sa sining aktibidad bangod ini ang kalakip sa mga lugar sa Negros Occidental nga may manubo nga kadamuon sa mga nagpabakuna. Sa Banwas sang Kawayan patigayunan ang pagbakuna kadungan sa paghatag sang ayuda sa mga nabiktima sang Bagyo Odette.
Ginpahag naman ni Bacolod Emergency Operations Center Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Sorongon nga unahon na sa pediatric vaccination na edad 5-11 anyos sa mga bata sa mga nagatrabaho sa ospital. Iniangot sa paglansar sa vaccination sa mga age group umpisa Pebrero 14 sa Riverside Medical Center Bacolod Queen of Mercy Hospital City Health Office kag Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Sunod kay Sorongon base sa ginkasugtan sa Bacolod DOC nga umpisa ng ining aktibidad sa ospital kay pasiguro sa mga ginikanan nga safe ang mga kabataan kag wala sa anuman nga insidente nga matabo. Giningadla naman ni Sorongon sa ang 3 ka mega vaccination center sa mga group lakip na diri sa James Ang West Negros University, St. John's Institute kag Bacolod Taytong nga High School. Sa iba man naton nga balita lokal, padayon ang pag-recalibrate kapag repair sa mga CCTV sa mga technicians ang suppliers sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Executive Assistant Joe Marie Vargas, Cluster Head sa Bacolod CDRRMO, tinalikdan nga Lunes na nag-abot ang 2 ka team sang suppliers alin sa Cebu. Isa ka team ang mag-repair sa mga naguba nga CCTV bangod sa Baguio Odette, kaya isa naman ka team ang para mag-instalar sa mga CCTVs sa mga hallway sa Bacolod Government Center. Ginpahag ni Vargas nga hindi parehas ang specification sa mga CCTV sa idalom sang CDRRMO ikumpara sa CCTV ang ginbakal sa idalom sang City Mayor's Office. Sa katapusan nga balita, lokal na talana na ngay naguruhan ang gin-renovate nga Granada Public Market sa Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Sunod kay punong Barangay Alfredo Talimadaw Jr. sa mabot kung taning Sabado, Pebrero 12, i-turn over ng proyekto pero iningin pa isol bangon hindi available sa schedule ni Congressman Greg Asataya, kagabang lingkod Party List Representative Stephen Paduano. Dugang pa ni Talimadaw ini phase 1 pa lamang sa pagpatuman sa proyekto ng isa ka single-story building nga balor 13 milyones pesos. So, sa kapitahan bangod sa sining nga proyekto, mas madamo nga mga vendors ang makabaligya sa lugar. Bagong alert level sa Pilipinas, ginapaabot iga-anunsyo sa masunod nga semana. Samtang very good satisfaction rating na pabili ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Vitamin D3. Good morning! Sa liwat sa atin sinima ka-aksyon. Pa-check ta lang kay Action James. Kay naghambal si Sir Kevin Henry. Nga wala ko no audio. Ang aton sininga Facebook. Ma'am Homa Lomina, good morning! Ma'am Vanessa Mayo, gwapaho na si Gorge Eden. Same kami nose beauty. Yes, proud to have a nose like this. Wow, Englishera. Ma'am Christine Menyas Villalobos, good morning man. Kay Juancho Alvior mayang agaman, salamat gid sa pagtanaw kag sa pagpamati. Oh, kay Sir Kevin Henry pa-check na to namo na. Kay Action James kun wala sang audio dira sa imo sa Facebook kay Facebook din man ang gina. okay dire siya ga ano mo? Dire siya nagapamatay. Oo. Yutan na. Ang mga nagkita kapag di may mga luto-luto na dito, gutom na ko. Ito galing, hindi pa ako pwede ka. Ano kaya hindi mo pa laboratory. Why ka na? Overfast ka na yan. Overfasting ka na. Overfast. Homa Lumena, kagay Wingskill Lim Morales. Good morning. Yes. Kay Abi, kay Natnat, kagay August dira. Good morning. Sa kay Elizabeth Casuyon, Villa Esperanza, Barangay Tangub. Kalambot ka na sa Villa Esperanza, kanina, ano pa? Aro? Kalambot na. Yes. Ito kalagawan si mo, no? Ano wala ko din nakantuan sa Bacolod man. Daw lagi dahil. Wala. Tungod nga patrol ko Action Boy. Syempre, tanan nga mga kahulot-hulutan to. Ang magsungay, nakakalambot ka to sulod. Yes. Sa sulod dito. Oo. Nga, arab lang makahambal ko wala. Ang pinaka hindi ko malipatan, magpaglambot ko sa may Felisa bala. Tingala ko gambal si Felisa. Action, si Action An nga. Puli ko to danay sa uma nang tawagin sa Felisa. Puli ko danay sa uma. Kaya pag amo ko lang Action, kaya sa dako pag ito, kamo ko na, hala, nakulod pa na di ako. Baka amo ka na pala Action Sa Boy. Felisa? Oo. Pero doon ka far-flung area, rin hindi mo lang. Ako siguro, I don't know, kapila ko kadto Felisa man, guro daw kaduhap lang. Yan daw kaduhap lang siguro ka palapit sa Felisa. Ang isa daw ang last ko tunga kadto daw si Muna Dia pato ang kapitan. Ito gay na. Dito, amo na isa sa privilege Action Boy. Kaganami, ang ko magpatrol. Ay kadamo sa akon, sinima kanto. Plus kagabi, actually, nami ako yung daan sa mga, may mga shooting. Hindi ko nami may kakapatay ha. Nami ako wala sa mga, atuto sa daan, yung sa suludlon, pato yung Action Boy. Galing ito dito, ko nakabatsyag kulba. Kapag sulod ko sa gate, amo na as in, do ka. Atong kay Jok. Oo, pag sulod ko, gintudlo ko sang residente, ma'am, sulod lang sa red nga gate, ito kumpal. Pag sulod ko, nakapundog ko, ano na di man? Nga nang wala tao, iba na? Kabakawan. Aw. Kita mo sang mga, tapos dulom-dulom ang lugar, doon nakaisol, kita Amo ko. nang tawag sa nga purok kabakawan. Yes. Kay mga bakhaw. Bakhaw nga kahoy. Hindi, damo man, tapos damo mga grass bala, grass. Social, tapos na katag-as bala. Kag, ang lugar, super dulom, with rough road, pang dalan. Nagkalati palo. Nagkalati palo ko to yung gani. Pero hamba ko na, pag amo ko na mo, sadyag kang madlagan na dito, wala ikot di pa nag-uwan. Ako nang daw kalayo ang lugar sa Villamonte, na? Oo, dito ka, circumferential road. Okay. Tapos, unhan pa sang crossing home site na bala. Unhan pa, tapos may shell, di ba? Sa tubang sa shell, may gamay na dalan, isa lang ka salakyan, makaigo. Kung sugata, hindi pwede. Rough road, tapos doon may napangalan sa private road. Pasulod ka pa dito sa sulod. Kaya dito sa Oo, dito siya gapuli. Pag sulod mo na, damo, ito pa ni Malay, kaya dito sila, do aras compound. Dito ka very dulom sang lugar. Kaya hambal ka nga, hindi, makulod pa rin. Okay. Way pa ko na naguro ka, kuya, way pa ko na nakapalapit na ng lugar na. Dason bala mag-patrol every Wednesday or Tuesday or Friday. Upod ka ba sa amon pa to kay libot-libot. Ay na? Oo, kaya para ma-refresh imo mind sa mga Sa lugar sa Bacolod. di sa Bacolod. Sa una, grabe mo ko na sa nalibot sa Bacolod. Kay, there was once a time, naglagan lo na congressman de. Oo. Nga ako ang kwan. Ikaw ang MC? road manager. Habi ko road Ako ang manager. MC sa kwan. Ako ang MC sa... Yung mga rally Actually, hindi ako MC. Ako lang nag-introduce siya. Ako lang nag-introduce. May MC to yan. Ako lang nag-introduce.
So do kadamo sing nakampanya ang lugar nga daw nakatuan Ang kantuan, di ba? Kag kanami action boy kay ma'am, ay may amo na digali nga lugar, ay may amo na digali, do amo na bala. Kag bisan ari ta sa syudad action boy, do may ara press bala, di makabig to sa Barangay Felisa, do ka ang ila to do ka ang setting bala nila, do kalain sa diri sa aton bisa amo na tawag bala sang iban nga bisan sa Bacolod lang mapabakulod ko. Oo. Downtown gali, ang tawag nila mapabakulod ko. Nga taga Bacolod man siya. Oo. Nga papakulod ko. Halin siya sa sumag, be man nakat di ka Pero makato. ang- Pabakulod ko dari. Pero ang barangay Felisa nga barangay hall daw NGC, no? Oo, yeah. Aga na, nami to action boy, actually yung lugar nila. Kadamo pa to sa listeners action radio, kay pag dakop-dakop to, halin, ako nangatag lang ko to 500, pagpuli ko, sobra 500 ang ano, kaya kayo Ang pangatag mo? Oh, 500 lang to ba ginapangatag ta. Oo. Pero tungkol nga kita nila action radio, kadamo sa mga pupuli ko, may mga prutas, may mga... Ang padala sa imo? Oo, Ah, padala sa okay. akon. Sige, standby na kita sa mga balita national. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:39, detalye na sang mga balita national. Ginapaabot niya sa Pebrero 13 o 14, i-anunsyo sang Interagency Task Force Against COVID-19 ang bagong alert level sa Pilipinas. Ginpahag ni acting spokesman Carlo Nograles nga may patagayunon nga preliminary assessment ang task force para sa mga lugar nga panubuon ang alert level gipatuman halin Pebrero 16 tubtob 30. Natala na nga magsapol ang IATF para makita ang datos sang kada rehiyon nga basihan sa ipatuman nga alert level. Nagalawong si Justice Secretary Minardo Guevara nga ipidalo ang National Capital Region sa COVID-19 Alert Level 1 sa masunod nga bulan. Sunog kay Guevara, kung mapabiling nga stable ang metrics, ginapaboran sini nga ginaduso nga panubuan ang alert level sa NCR. Sa nibaluan, kalaki pang NCR nga ginpaidalom sa tubtob Pebrero 15. Sa piyak sini, ginpanugyan ni Guevara nga maghatag pa sang dugang panahon agud obserbahan ang epekto sang damlag lamang report sang mass gatherings. Wala pa sang komento si Justice Secretary Minardo Guevara angot sa nagsungka nga TikTok user nga nagpamahog sa kabuhi ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos Jr. Suno kay Guevara, ginausisa pa sang Department of Justice ang nasambit nga isyu. Una ginkumpirmar ni NBI spokesman Ferdinand Lavin nga nagsungka sa otoridad ang nagpamahog kay Marcos.
Napasa na sa Philippine National Police ang election watch list of areas sa Commission on Elections may kangtanan sa tuig 2022 nga eleksyon. Ginpahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, ang COMELEC lamang ang autorisado nga magpagwa sang listahan. Ang election watch list of areas among ginatawag sadto nga election hotspots base sa nasaad sa guidelines ng COMELEC. Ang PNP may klasifikasyon naman sa apat ka color-coded categories nga ginakipan sang green nga generally peaceful ang pagpatayan sa eleksyon, yellow naka-record sa suspected election-related incidents na nakaligan ng duha ka eleksyon, may presensya sang armed groups kag intense political rivalries. Orange, ini may presensya sang armed groups kagay sa New People's Army kag Bangsamoro Islamic Freedom Fighters nga makapatrasar sa eleksyon. Kag red, ini ang ginakonsiderar nga areas of immediate concern. Samtang positibo naman ang pananawan, nanday Partido Reforma Standard Bearer Panfilo Ping Lacson, kag running mate niya nga si Senate President Vicente Tito Soto III sa ilas ni kandidatura para sa eleksyon 2022 nga mas naging espesyal pa bangod sa maayon nilang plastada kung magplastar sa ilang ngalan sa opisyal nga balota. Si Lacson ang numero 5 sa listahan sa mga presidential candidate, samtang si Soto naman ang ikasyam sa vice presidential aspirant nga dapat iboto sa duha sa pinakamataas nga posisyon sa gobyerno sa moabot ni eleksyon. Sumugod sa mag-umpisa ang automated election sa Pilipinas ang 2010, ginaplastar ng listahan sa mga kandidato base sa ila apelyido, suno man sa regulasyon sa Commission on Elections nga nag-certify kag nag-finalize kung sino ang mga kwalipikado nga mga papili sa eleksyon. Sa ginpatigayon nga Lacson Soto Proclamation Rally sa Imos Grandstand sa Martes nga adlaw Pebrero 8, ginsiguro sa mga hosts ng programa nga madumduman sa mga nagtambong nga botante ang numero nga ini. 5-9 sa Mayo 9. Madamo nga mga positibo nga simbolismo ang maangot sa numero 5 sa patag sang matematika, siyansa, astrolohiya, kag bisan sa reliyon. Ginilambawa dire nga may 5 ka elemento ang pisikal nga kalibutan pareho sang duta, tubig, kalayo, hangin, kag ang kahawaan. Palatandaan man ini sang pagbag-o, kag subuman balanse nga pangabuhi, suno sa espiritual nga pagpati. Sa istorya naman sa Biblia, 5 ka bato ang ginpudyot ni David, agud pierdihon ang higanti nga si Goliath. Ginakabig man nga maswerte ang numero 9 sa Feng Shui nga ginapatihan sa madamo nga Pilipino kag sang Chinese-Filipino community. Supreme number ang pagkabig dire nga nagapakita sang wholesomeness kag kadalagan gani nagadala ini sang maayo nga kapalaran gani singgitan sang Lacson Soto nga tandem 5-9 para sa Mayo 9. Sa katapusan nga balita nasyonal, napabili ni Presidente Rodrigo Duterte ang very good satisfaction rating. Pila ka bulan na nabilin antes nga magtakop ang iya sini nga termino. Suno sa SWS 1,440 ka mga adult ang nagpagbahin sa survey sa Desyembre 12 tubtub 16 tinalikdan nga tuig. Base sa resulta sa survey, 75% sa mga respondents ang satisfied sa performance ni Duterte bilang presidente, 15% ang undecided kag 9% ang dissatisfied. Ini nagresulta sa net satisfaction rating nga plus 60 nga ginakabig very good. Ini nga resulta sa survey, mas mataas ang 8% ikumparar sa Setyembre 2021 nga survey sa diin si Duterte nakakuha naman sa 67%. Magabalik kita para sa dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition.
Kay Chemi Harris Luyaw, ang mursya pagid kuno ka-action pa kay isa ko magambal pabakulod ta anay ka fan. Ay ko mursya ya, okay Okay lang. lang, oo. Mursya ya mo lain sa nga banwa. Mm. So pwede ka siling pabakulod ta anay. Kung nara kay sa pilisa mo pabakulod ko anay. Bis ka naralagay sa sumag. Sa una, wala, hindi man sila yung mga sinang-unang tao. Oo. Ama sa una, wala mambal sila nga, pabakulo doon na, ay di kayo subong ha. May namingili pa downtown gali. Padam. Yes. Watching live na dira sa Bangga Totong Felisa. Good morning sa imo dira Che Mihares Luyaw, no? Sige. Si Action Jan kag si Action Nere kara magleo. Ay, thank you. Wow, very supportive naman. Good morning dira kay Maria Muriel Lobaton. Yes, ito. Ay, sorry na kami ligan naman komis bago siya kung sama sobra 30 ka tuig yung amigway. Subulo sa kabalo may Maria. At kinabala ko siya nga bas isubong mo lang ng ipaduga. Kami gani subong ko lang ng ipaduga. Tiana. Subong niya lang ko ng ipaduga. Maria Moriel Lubaton. Lubaton. Good Asa? morning. Kag sa 300 students siya ko no kay gina-invite magtan. Miss ano bala i-require bala sa ila. I-require sa ila please. Tara mo tagin na di kay mahimo na siya 324 na di mo. Tara mo tagin bemes ko mapati sila si mo. Ikwan, ano bala himo is assignment. Oo, +1 bala miss. Tag bala. Di na decrypt ito, kagay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning, dra. Yes. Kagay Cielo, of course. Oo, nagbalik na to guro ay. Sa din. Sa amot din to. Di siya nagbalik. Basta naglakat naman, lai naman. Amot basta sa lain naman guro. Ano, di ang latest chika. Anong latest na? Ano na latest? Sure, di naman siya dugay-dugay. Sigurado, ma-PM, di dugay-dugay nga. Ato naman siya dahil sa Kwanday. Kay Papa Edwin Pantaras, kag kay Tita Russell Pantaras, dira sa Tangub, kag sa Silay, mayang aga, dira sa inyo. Salamat sa pagpamati. Yes, sa kay Maninay ko Bingbing La Chica. Good morning, man. Uladlaw ni kanil ko bugtaw sa mga sa Maninay Bingbing. Kaya mo tanong ina pulawan la kun kasi ang gabi nis la kun gatulog. Sige, Netflix. Basic problema no. Si Kimpo Yulo da, morning da, no? Sa barangay 34, pero may ko nagapamati. Hambaling Barky Tribe. Kay Maninoy ko, dudugay ko wala kita. Kay Maninoy, 1 ball galyo, how? Doon ka busy sa iya, how? Kaka-busy, garo si Maninay mo, 1 ball galyo. Busy siya, guro. Sila ni Maninay Alma, dira sa may Las Vegas, Nevada, may Si aga. Ihada ko Tess Murayama, morning man. Kag ihada mo ba Kashmir? Kashmir Coloso? Coloso. Bata sa classmate ko nga si Virgil Legaspi Coloso. Yes. Ay, magagadrasin niyo, ano? Kag, sino pa gani? Ang mga ihadata kag ihada. Mga Maninoy. Ay, kasi ko ang si Marjon Rivera, good morning. No? Yes. Kay Chona Trinilia, kag kay Pambong Rivera, good morning. Good morning, Mandira. Kay Ma'am Jean Hesulgon. Dira sa kumusta na may da? Babs Mango Sige Stand. pang mga diwal. Ambot wala ko ka idea. Basi na tapos naguro ay. Ang classmate ko na bala si Lorena Arguelles Duran. Duran na actually. Ang yaban na Duran. Oo. Si galing ng taliwa na to. Musta naman? Kasi iya ko nag-order gakwan mo. Basi may ara paguro Basi May ara hasta paguro paguro. diwal. May diwal pa daw. February. Kung may diwal man, wala pa nag-blue tong diwal da. So ka mahal gid ma bro, worth it. Yes. Bisan mahal-mahal siya pero worth mala ang kanami turn. galing mo na iti pareho sa amon kaya sa ako ng 1 kilo ako lang isa makaon kay Kay pila kulang lang kani. kabilog. Yes, di ba? Matamat lang Ay sa kilo guro ko mga tsakto lang mga pila man mga 12 after 14 daw. Di mo man ma-chop-chop ang shell, no? Ay hindi. Ikaw lang idyan, mag-iisa. Oo, malang hindi mo man ang shell tigin na dalas ka. Abi diwal kiluhay ta wala lang yung shell. Patiwalan nga na lang sa maligya sa imo ay nano kanimo yan. Wala lang bi shell, wala dala shell abi sa Gani kiluhay. no, tani no. Tani tumpok ka na ila no? Oo. Tumpok Hindi Mambal, tumpok. nga pamati, nga baligya, di ba? Tikaw na lang di baligya. Di ikaw di salo mo, habi mo nami lang. Tayo nag-PM yung Teacher Romela, Ami syempre, dahil ma-PM, takahuya man tada mag-live comment, ha. Ato Japon sa malugo sa silay. Bago lang nagtawag, hambal ko, hindi di magpulig, mintras, wala ka sweldo. Ay lang! Nabasa! Super basa Ano ko! nasa mo? Ay, nabasa ko! Pero habla kay basta January, kay December, iya sweldo, Central Office na, basi sila yun, dahil buklain ba tiyagun ba? Ay, hindi siya kapulig, wala siya sweldo. Ang ang entrance,
sa pertahan Sweldo. sila balay sweldo. Pag Payslip. do ano mo, do itim card mo, gamo na. Gamo na. Sa dalong pertahan. Inang Mel. Ano dalong pertahan na? Ay, ari na, sulod ka na. Perfect. Para dala na lang bayad sa mga tiyawa naman sugali pamubod to, kaya to na sa malugo, liwat sa Tito Shell. Rawa mo nasa nga ako nga amigo bla. Oo. Si Jack Denila bla. Ang nang taong palaging nawawala ang pitaka. Oo. Kisa siyempre mga boys, may boys out na yung isa mo. Oo. Boys night out bla. Ti magahan kami isa ko. Inyo girls night out niya. Inyo. Night lang na yan mo. Oh, night lang Ang kami. boys night out siya hasta morning As the morning. Kaya malang ka sa asawa mo, hindi mo magpagabi mo. Ti ari para no. Paano? Ti siya ko mag-aga ng puli. Ah. Ang panyo yan na puti na may puti sa panyo butang na sa puntas ang toko sang kahoy. Kag pag amo na mo si bintana niya, dai surrender na. Yun ang unahan na daan, katalaka. Stand by na sa tundugan ng mga balita. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:52. Sa detalye sa Balita International, ginpalayag sa duha ka Iraqi security officials kag tatlo ka independent analysts nga ang masunod nga leaders sa Islamic State ang posible magikan sa mga Iraqi jihadist nga rason sa US invasion sa tuig 2003. Ang may potensyal nga magabulos kay Abu Ibrahim al-Quraishi nga nagbomba sa kagalingon sa US operation tinalikdan nga semana sang nadagpan ini sa Syria ang ginalakipan sa isa ka commander gikan sa Washington kag Baghdad nga gindeklarar na patay nagligad nga tuig. Ang pagkapatay ni Quraishi ang isa sa kaperdean sang grupo duha ka tuig matapos na patay man ang longtime leader sang Sunni Muslim group nga si Abu Bakr al-Baghdadi. Gin-release ang Philippine Statistics Authority ang top 10 highest paying jobs sa Pilipinas sa tuig 2020 base man sa Occupational Wages Survey. Sa tuig 2020, ang mga mathematicians, actuaries kag statisticians sa insurance, reinsurance kag pension funds ang nakabaton sa pinakadako nga monthly wage rate nga nagalambot sa 63,368 pesos base man sa data gikan sa PSA. Ang mga professionals naman nga yara sa computer programming, consultant kag information services activities ay kadua sa listahan nga mayara sa 59,787 ang ila average wage rate kada bulan. Ginsundan sa geologist kag geophysicist nga naglambot sa 50,449 ang bulan. Ika-4 ang geologist mining. Ika-5 ang foreman. Ika-6 ang software developers. Ika-7 ang systems analyst. Ika-8 ang air transport services supervisors. Ika-9 ang electronic engineer. Ika-10 ang mining engineers. Sa foreign currencies rate, ang US dollar 51 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 20 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 58 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, gin-share sa actress nga si Chris Aquino sa social media ang iyang mensahe para sa iya utod nga si Anay Presidente Benigno Noynoy Aquino III nga nag-edad 62 na sa tong Pebrero 8 nga birthday. Sa malawig nga post ni Chris sa Instagram, nagpakayo ni sang pasaylo nga sang buhi pa si Noynoy, wala ini kahambal sang madamo nga I love you, agod mapakita nga palangga niya ang iya utod. Ginbutang pa ni Chris sa caption nga nagpabatsyag sa iya si Noynoy. Ginpahayag man ni Chris nga nasuya ini bangod solo ni Noynoy ang ila amay kag iloy didto sa langit. Sa sports, balik Pilipinas na ang San Neo Phoenix guard nga si 30 Ravina kag natalana nga mag-intra sa Gilas Pilipinas nga grupo para sa FIBA World Cup Asian Qualifiers nga patagayunon sa Pebrero 24 ug 28 sa Araneta Coliseum. Kabayan man sang team ang iya sining teammate sa Ateneo de Manila University nga si Ains Kowami kag Will Navarro, sumuman santay Dwight Ramos, Juan Gomez de Liano, Sad Rangel kag JD Tungkab. Happy Valentine's sa aton sinima ka-action, okay? Para madamo, mayara pa ta chance nga Sila niya Happy Valentine's lang ah. Valentine's. Ang iba niya, Happy Sweldo!
Teka, tiyang 14 na kundi Valentine's Day. Lunes, Tiya, musta ang sweldo daw? Hindi kaya ngagaw da kay... 15-30 lang sweldo. Karon wa ita pang Valentine's. Ati, basiga pa mati da si Mal, si Marnie, si Nona. Hindi pwede Anong nga- mambal mo? Anong mambal mo? Taga-anta ka tsansa. Hindi pwede nga sa 13 may message kita nga masiling nga sulod na ang payroll. Nga mabaton. Tapos February 13 pa lang, Para may- major day na ang mabasa mo na. Para may pang Valentine's kita bla. Yes. Basta pwede ko Galing ka pamati, nagasilin sa ako, nugay, mahinugay, inyo na ko. pwede pa kung nabisan 14 sang aga, okay lang. hindi pwede nga, hindi ka Valentine's sa 16, how? Mga ganun, no? Pwede na ka Valentine's every day. Ang love day can be any day. Yes. Sang Christmas. Can be any day nga in love ka. Valentine's Day. Tinakabati, ito taga-admin namin, ay, uyatag, tinagay kay Gamba, sir boy. Ay, ginbawi, yaman ti okay Ay, lang bawi sa na. 15. Sa 15 na. Sundo na lang ang schedule. Isa pag hinugay, inyo ko da, Valentine's do ko bakal, ka mumulak. Pero ano na lang, amo na ganyan bal ko action boy, gina-advise ko, ang bulak, subong nagkadto tuligad sa bulakan mo. Ang minimum 500, tatlo lang ka bulak. Bulacan lapit sa Laguna. Ah, hindi ha, baligyan bulak. Bulak. Baligyan bulak, dara sa very reclamation. Ang sa iba nga mga kiosko bala. Ano? Tatlo ka bulak, kinintos. Ang anom, ga range na 1-2. Ang bouquet nga 12 kabilog, galambot na may mga 1,500 to 2,000. Ang makubakal ka na isa ka sako nga bugaso. Pasana to. Pasana pa kadto to sa tan-awon ta kon. Tawta kundi astang ilo yun, di mo Ko, sila hindi nga, ka amo na paso- anak, ang mama na ha. Hindi ka kasulot to sa balay. Ay kung magdala ka to bulak, ay nano ka to damo kami di bulak sa likod tanom ko. Pero kung magdala ka Ganyan bugas, to, damo kami di bulak sa likod, dari ka lang nagbakal. ala kalain. Amo na James pasan ka bugas Oo. kadto to sa balay sa imo. Tantawad ako di magsiling ang nanay nga ibo, day. Amo na yung pamanahon mo ho. Tanawon ta ko ang papaya kag mama hindi maghambal. Sana all. Di ba na? Mapapasana all ka na lang talaga. Yes. Tapos may bitbit pa ng abang Ros. Oo, okay, may kikalain lang kung bit-bit yan, no? Balon ka nga, tinasudan niyo to, wala. Ay, Ito kalay. bugas, rin nga bugas, man na Sudan. nisudan. Pero at least happy family. Yes. Hindi ka na dahil malipatan mo sa ginikada. Bibit, galukdo kay mo ya, isa ka Pasan, sa hindi malukdo, pasan. Oo, Yung pasan nga lang mo, ang ginamalang. Sige. Sadya na. Max si Rombino Sunio, good morning dra. Kagawad ulay ang balahon, may nga aga sa imo sa barangay Kabog. Musta da kay Dr. John Yasa, kay Kisha. Oo. Yes. Kagawad, no? Oo. Georgia Gargasiran, morning man. Sige. Yes. Kay ihada small, kag ihada Josel ni Kagawad Ems Aboso, kay Kagawad Monica Prudente, kag Ma'am Mercy. Si Yes. Nonoy Treyes, gali mo may nga agaman da kay migo ko Nonoy. Nonoy, hindi lang ko sang hayo Hindi lang ko sang iya nga kon blado hayo. Sige. Hayo yan ang Nonoy, pero may ngalan pag nasa isa. Nonoy Treyes lang Yes, tiyan mo lang na siya. Okay, Dilatation Boy, gamay na lang gini kay sa Lunes ng Valentine's. Ang mga unusual celebrations ni bala sa iban nga pungsod. Ang sa Romania, unusual celebration ni siya Action Boy. Kay the day celebrated 24th galias ang February. Kundiin, amo nang kundiriya sa aton yabay sa Pilipinas ang February 14 mass wedding. Sa Ilaya February 24 dira na gina-engage ang mga couple. Mga couples. Oo. Engagement day. Oo, engagement day na sila. Kita yung mass wedding. Saan daw yung break-up day? Why na yan? Wala pa na ano. Wala pa na... Kita na maano, ano ni gani, mahikutar, ma-develop. Kita na masuggest. Suggest. Dapat may engagement day ka mo, may break-up May day ka break-up mo. day man. Di ba, no? Kaya para patas ang tanan. Ang sa Next Action Boy sa Japan. Exchange of unique gifts ni Action Boy. During February 14, ang babaye ang nagabakal sang tsokolate para sa lalaki. May guro sa February 14. Mapa-Japan ka. Pero to, Action Boy, kaysa una, galing mo siya pa Japan, kung mga Japanese girls, to mga Makadto Pilipinas. Gani, no? Pero to, Action Boy, kaysa una, di ba, Japanese school ko. Hindi mo silang gina-require. But encourage kami sa una, sa Japanese teacher naman. Sa February 14, baklan mong, chocolate ang imo crush. Kaya ang Di ba babae. nakabilog tagaan mo?
Ay, wala. Ikumpay mga laway sa classmates. Charot Naging na. crush. Good morning sa ako nila mga high school classmates, elementary classmates, dira sa Megami. Salamat! Kasang busy ka to sa imo, studies siya. Oo, pala ka. Umatag chocolate. Studies kag ano, action boy, studies kag kuha ng Chinese Igoy. garter. Chinese garter, papuli sa balay, malusian, kikita ang puti mo nga medyas, itom na. Kaysang tiniil sa Chinese garter. Kag ang lastly, action boy, ang Brazil, ginatawag sa Brazil. ila Lover's Day. Dia dos Dia dos, Namorados Morado- Festival. ano? Dia dos Namorados Festival, which is Namorados. known as Lover's Day. Amo na siya ang celebration dito sa Brazil. Kag usual exchange na sila sa chocolates, cards, flowers. Pareho man din sa ato na. Oo, pares man sa aton. Yes, of course. Amo na siya, action Sige. boy. Okay, kaya daw wala na ka-time mo no? Si Lalaine Grace Ibarra ay classmate. May aga din na sa imo. Mate mo naman, tanan mo na Tanan- naman yung tanan classmates classmate, sa ara tanan sila na ya. section. May representative. Oo, mga kwan sila sa una, kanday Lalaine Grace na una, yung mga kwan sila, si Grace ni sa actually, mga campus beauty ni sila sa una. Oo. Kagang bago mo to bala na dumduman nga classmates sa Hinigaran bala si Si Ma'am Michelle. Peralta. Si Michelle, sige. Leo Talaban, dira sa Manghanoy, good morning, ma'am. Yes. Gary Lake Lisa, May aga, Sir Gary. Kagay Marie George, dira, morning. Hmm. Mga ka-aksyon, inyong pamatiyan natin mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon, ang inyo naman rin news team. Aksyon Eden Abos. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo.